Ari ng inyong pobreng vlogger, nakapangasawa sa pobreng munay, pero wala magmahay. Kay dako man ang iya munay-nay. O ari ng aton nga bakbako, maluto naman kita sa news. Aton lang isa nga pagkagata, no? Ginpaway ko ginmalita na, guys. Kaya nagliga dabi, nagluto ko sa ginmalitan ko. Ti, nagambal ang mga followers ko nga bakbak na nga ang ginmalitan ko pa. O ari, ako lang isa nga pagkalapuan, anay, guys. Basi ingin luto ko daw, Hawaiian frog. O araw, bali kuwan lang ni siya, guys. Bali kuwaan na ni sa sabaw. Natapos na nakalapwa, patuluon tagi ni Mayo, guys. Na kuwaan tagi ni sa iyang sabaw. Samtang nagpatulo kita, no, diri kita mapanit kita anay kalubi. O shout out kini sa kay Alex Ahonin. O shout out mo na, bro, from Nurala, South Cotabato. O halong lang da. O ariyo kagundon pa naman ng aton nga lubi, o. Amo naman ng aton nga panggata di sa aton nga bakbak do ariyo. Batilaw naman ta sining bakbak bala nga way ginpanitan. Ibang gid man magluto sining bakbak way nila ginapanitan, pero ako rabi kada luto ko gidabi sining ginapanitan ko ni. O ari first time ko ning nga luto bala nga magkaon sining bakbak bala nga way ko ginpanitan. Kahit amo ko ning gusto nila kay para mabalaan gid nila bala nga bakbak ang giluto ko hindi sang Hawaiian frog. O ari aton nga pagka timplaw ni guys, ari bubo ta sa aton nga kasirula. O buta ta sa asin, bitsin na o buta ta sang tanglad, luya, bombay, paminta nga bunga nga akong ibukbok, nagkatumbal nga akong nga dingguro, kung ari aton nga gata, o, amo nang ikadua nga puga, amo nang aton nga silbi pang laga sa aton din nga bakbak do mga ginataan, guys. O, ari butang ta sa aton nga kalan, o, laton ta lang nga mahubas-hubas ni siya, o, kay daw hubas-hubas na, takluban ta na iluwat, laton ta lang ni nga mahubas gid, kay ilunod to ang aton nga purmiro nga puga, ang gata, bla. O, kay daw hubas na siya, kay aton naman na siya nga pagka, aton na ibutang ang aton nga una nga puga nga gata, guys. So ari na nan okay, takluban ta lang di anay, kulat-kulaton ta lang sa sang kadali hasta nga magbukal bala. O aton nga pagabuksan, okay na, guys, luto na gini siya. O nan plastar sa lamisa kay makaon kita mga muyo kita nay. Okay, o ari na aton nga bakbak, guys, nga way ginpanitan. Tilawan ta naman yo, may mga biyod pagid do, pwede ka tambok bala. O pwede ka rami kay daw medyo naglana-lana gid bala nga nga gata. First time ta nga magkaon sing bakbak bala nga wagin panitan. O tilawan na naman kung ano gid ka namit gini siya. O wow, fair te ka na nam. Ario gos abon teng paa. Ay abaw, fair te ka nami. Daw pantat ya sabor niya ba. Fair te ka gwapo gali. Fair te ka dabis gid man gali ning bakbak bala nga hindi mo panitan. O mata niya, fair te ka nanam. Fair te ka gwapo, guys. Okay. Sige, guys, kasi kung nakagini akong video sa inyo wall, pwede paki-like, follow, and share man sa akong mga video. Madamo gid nga salamat.